Sa number 3, caravan rally sang grupo nga makabayan. Wala gin pahanugutan sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Kabahin sa ginaplano nga opening salvo sa Makabayan Coalition para sa pagsugod sang campaign period, ang caravan kung sa diin magatipon sila kuntani sa Bacolod City Government Center buwas sa hapon. Ugaling na tungod sa nagapadayon nga drainage kag road construction project sa Circumferential Road, wala gintugutan sa Bacolod LGU ang rally. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga mas mangin maayo kung sa Bacolod Public Plaza hiwato ng pagtililipon pati na mga ginaplano nga rally agod hindi maapektuhan ang lakat ng trapiko. Definite lang hindi tapos ka-rally. After some construction, kinatugtanta mo na ever since. Galing kay may road construction ta subong. We want at least some flow of traffic, hindi ma-hamper. Wala iniging kalipay ni Berlita Ante nga katapos ang Makabayan Black Organization. Dili kami yan. Dili kami kay tani kung hindi sila gusto ya, gintawagan ko nila dayon. Kaya ako hindi number mo. Tinipon nila kami para maka-change kami kung anong gusto nila. Kasundan na namin. Hindi ma-traffic sa plaza mo. Ginapatuman sa syudad ang no permit no rally. Makaligad nga nagsulong sa BCGC lobby ang katapos ng transport sector, kabangdalan nga pila sa mga nagatransaksyon sa mga opisina ang natublag. Sa banason nga simana, tuyo sang Traditional Jeepney Organization nga maglunsar sang transport strike agud pamatukan ang ginaplano sang syudad nga pagpanakop sa mga wala makakuha sang permit. Ginsiling sa alkalde nga may nakahanda na nga tikang ang syudad para diri nalakip na ang pagdaranas ng government vehicles sa mga pasahero kung nagakinahanglan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.